Ang bag-o nga tuig nagadala sa aton sang bag-o nga kaluoy kag bugay sang Dios. Ini bunga sang kaayo sang aton Ginoo sa tagsa-tagsa ka mga tinubos niya. Gani pagig-upod kamo sa akon, kaysa sulod sining 30 ka minutos, aton pagapamanandungan ang mga prinsipyo kag pagtulunan sang pulong sang aton Ginoo na tuhoy sa bag-o nga tuig. Bag-o nga kagayinan kag handom sa pag-alagad sa Dios kag sa pagtuon sang iya pulong. Ang dinalan sa kasulatan sa aton sininga adlaw makita sa mga Lubaton kapitulo 3 kag akon pagbasahon ang versikulo 5 tubtob 7. Ang pulong sa Dios nagpahayag sa aton sa mga Lubaton kapitulo 3 versikulo 5, 6 kag 7. Salig sa Ginoo sa bug-os mo nga tagipusoon, kag dili magsandig sa imo kagalingon nga paghangop. Sa tanan nga dalanon, kilala siya, kag magatoy-toy siya sa imo mga banas. Dili ka magpakaalam sa imo kaugalingon nga mga mata, kadluki ang Ginoo, kag talikod sa malaot. Naging pamatian, ginahalad gid yadto sa inyo. Kagkabay pa nga amo ini ang kalantahon sang aton man nga tagipusoon sa pagatubang naton sa bag-o nga tuig nga ginpakamaayo kag ginbugay sang Ginoo sa aton. Guide me, O thou great Jehovah, pilgrim through this barren land. I am weak, but thou art mighty. Hold me with thy powerful hand. Bread of heaven, feed me till I want no more. Feed me till I want no more. Katahom sa siniya kalantahon kay nagapahayag sang handom, sang sini nga manug-amba nga ang Ginoo magagiya sa iya, magatoy-toy sa iya. Kay katulad siya sa isa ka nagapanglugayaw, sa isa ka duog, kag siya mahuyang apang aton nga Dios, gamhanan, makusog, kag siya gid lamang kag wala na sang iban pa ang makakapot, makagiya, magapadayon, kag subong man magaamlig sa iya nga pagpanglakaton. Kag amo man ini ang handom sang aton dapat nga mga tigipuson nga ang Ginoo gid lamang ang magagiya sa aton. Kay kon sa aton lamang ya nga kusog kagabakod kagaalam, hindi naton maatubang kag madaog ang nagakalinain nga mga pagpahangkat nga aton nga masugata ilabi na gid sa sini nga tuig. Ang katahom kay madamo kita sing butang nga hindi naton napaktan kag hindi naton masiguro, hindi naton mapiho. Tapa nagapasalamat kita nga ang aton Dios nga aton nga ginasaligan nakakita sini tanan-tanan, nakahibalo sini tanan-tanan, kag tungod sini siya gid lamang ang makasarang sa pagbulig sa aton nga mangin madinaugon kag mangin mabinungahon ang bag-o nga tuig nga ginbugay niya sa imo kag sakon. Amo man ini ang ginatudlo sa sining dinalan sang kasulatan sa aton. Ang aton passage of the day. Trust in the Lord with all thine heart, and lean not unto thine own understanding. Isa ka butang bala nga makita naton sa aton bala Kristiyano niya pagkabuhi nga ginabutang kita permisang Ginoo naton sa nagkailain niya krisis kag papilion niya kita sa wala kag subong man sa tuo, kundiin niya dalanon ang aton nga dapat nga laktan ang aton bala nga kaugalingon, ang aton saligan, ukon ang aton Dios ang aton nga saligan. Ano ang ginasandigan naton sa aton nga pagpangabuhi? Ang manggad kag ang propiedad nga aton ginakaptan, ukon ang aton Ginoo nga aton naging tuhan. Ti ko lang taon naton sa pulong sa Ginoo, wala sa payan nga may ara kita, duwa ka option, apang naibaluan naton nga isa lang ang ginatudlo sang Biblia sa aton. Siya
kag wala na sang iban pa ang dapat naton saligan. Siya nga amo ang nagtuga sang tanan-tanan, hindi ang gintuga ang aton nga saligan. Katahom sa sinibala nga kamaturan nga makita naton sa pulong sa Ginoo, kay kun imo kag akon lamang kaugalingon ang saligan naton sa pagimo naton sa mga plano naton, sa pagimo naton sa mga buluhaton naton, o kung bisan pa sa pagimo naton sa mga handom naton, kung aton lang nga kaugalingon ang aton nga saligan. Kag sa aton lamang kaugalingon nga kusog, kabakod, kaalam, naton ibasi ang aton nga mga desisyon. May posibilidad nga maayo man ini, pero tamaan ini ka temporaryo, umalagi lamang ini. Una lamang ang makatag sa aton sing kaayuhan, una lamang ang makatag sa aton sing kalipayan, una malang ang makatag sa aton sing paglaom. Apang naibaluan naton nga sa pagpadayon naton sini, kung aton lamang kaugalingon ang aton nga pagasaligan, naibaluan naton nga hindi ini makahatag sang katumanan, hindi ini makahatag sing kahusayan, hindi ini makahatag sang kalipay nga matutuod sa imo kag sa akon. Gani ang hambal sa Biblia sa aton, salig sa Ginoo sa bug-os mo nga tagipusoon. Kay nga man, ang Manghulubaton Kapitulo 14, versikulo 12, nagtudlo sa aton, may dalanon nga daw matarong sa tawo, apang ang iya katapusan, mga dalanon sang kamatayon. Ano bot silingon sini? Hindi naton masaligan ang aton kaugalingon. Hindi naton pwede nga himuon Diyos ang aton kaugalingon. Hindi pwede gali nga himuon naton talos ang aton kaugalingon sa aton nga Diyos. Kay nga aman, kay ang aton gali nga kaugalingon hindi masaligan. Kay may mga butang nga abi naton amo na ina, pero hindi pa amo sina. Kay ang matudtuod nga mga butang, yara lamang sa aton na Ginoo, kag dapat nga magsalig kita sa iya, hindi sa aton kaugalingon. Amo ni nga dapat andaman gid naton, nga hindi kita magsalig sa aton kaugalingon, ukon sa mga hinimuan sang katawhan, ukon sa tawo, kun hindi sa aton nga Diyos. Kay nga man, ang iya gid lamang sang Ginoo, amo ang magapadayon. Ang iya nga tuyo, ang iya nga plano, kag ang iya nga ginpahayag. Amo inang kamatuoran nga makita yan naton sa pulong sang Diyos. May nadumduman ako nga isa ka article nga nabasahan ako, no? Kag ang inigali nga article, no, nagpahayag ini natuhoy sa isa ka taytay nga ginhimo sang 1998 digto sa Honduras. Isa ini ka nasyon, no, digto sa South America, Latin America. Kag ang ining taytay tamaan ini kalaba, kay amo ini ang nagaangot sa duwa ka malapad man nga lugar, kag sa tunga sini mayara nga suba. Ini nga suba gintawag nila Chauteca River. Kag ang natabo sini nga ila ginplano sing maayo, kag tamaan kalig-on ang ini nga taytay. Maayo ang engineer sini sa iyang mga plano kag sa ilang design, kag ginimo nila sa insakto gid nga specification, malig-on gid nga klase sang taytay. Apang nag-abot ang isa ka mabaskog nga bagyo, ginatawag nila Hurricane Mitch. Kag ang natabo sini, tamaan kakusog ang ulan kag ang hangin, nga ang suba mismo naglain ang iya nga ruta sa iya nga pag-ilig sang tubig. So ang natabo, ang ina nga taytay, yara man sa gyapon nagatindog, apang wala na ang suba sa sina
o kon sa idalom sa sina nga taytay. Ti amo ini ang gahom sang ginatog naton nature, no? Sang mga tinuga sang ato niya Dios. Tamaan kagamhanan nga bisan na plano na sang tawo apang may tinion pa nga magliwas ini. Ti amo ini ang ginhambal sa aton sang Manghulubaton kapitulo 19 versikulo 21. May madamo nga mga pahito sa tagipuson sang tawo apang ang laygay sang Ginoo magapadayon. Sa pagkamatuod ang ina nga dinalan sa kasulatan, dapat gid naton nga ibutang sa aton tagipusoon. Importante gid ini kay nga aman madamo kita sing pahito, madamo kita sing plano, madamo kita sing mga butang nga ginahimo apang nahibaluan naton nga sa katapusan ang plano ya kag ang tinutuyo sang Dios amugid sa gyapon ang matuman. There are many devices in a man's heart, nevertheless the counsel of the Lord shall stand. Ang kamatuoran diri nga makita naton sa pulong sa Ginoo nga mosini nga ang iya nga plano, tinutuyo, buko kag handom amugid ang matuman. Kag mabudlay para sa aton nga aton ini nga kontrahon, ibangigon ang plano kag ang tinutuyo sang Dios. Wala sing tawo nga nain madinaugon batok sa Dios. Kaya nga ato niya Dios, siya ang manunuga. Kita ya mga kita, mga tinuga lamang. Kag tungod sini, tamaan kadako ang Ginoo nga hindi naton gani mangpan ang tanan-tanan sa iya. Kay siya manunuga, kag kita ya mga tinuga lamang. Kag kung lantaon naton sa pulong gani sang Ginoo, masapuan naton niya kita. Mga yabok kita. Ti anugid ang bilis ang yabok, amo ni gali kita. Karon mapakigsuay kita, kag magpamatok kita sa plano kag sa ginabuko sang aton niya Dios. Amo niya kung aton niya nga naton sa pulong sa Ginoo, makita naton niya dapat magpaidalom kita. Kung anuman ang tinutuyo sang Ginoo sa aton tagsa-tagsa ka mga kabuhi. Kay naibaluan naton nga kung ikaw kag ako magpasakop kita sa plano kasi tinutuyo sang Ginoo, niyan makisperiensya kita sang kalipay, sing kalinong kag subong man sang dako nga kasiguruhan, kag niyan may ara katin-aran ang aton nga pagpangabuhi. Isa ka butang nga makita naton sa pulong sa Ginoo nga katulad sa makatawan sang Israel. Kinbutang sila sang aton ni Ginoo sa isa ka kahimtangan nga tamaan ka tinad ang ila nga pagpangabuhi. Mga butang nga wala nila gid ginhandom apang ginhatag sang Ginoo sa ila, kag amo ini ang dutang saad. Apang may dako diri nga pagpanugyan ang aton nga Ginoo sa ila. Diri naton makita sa Deuteronomy chapter 11. Kag basahon nakon ang versikulo 8 tub 12. Kag diri naton makita, masapuan naton diri kung ano kaimportante ang ini nga laygay. Kag amo ini ang iya nga ginpaathag sa aton. Busa, bantayan ninyo ang bugos nga sugo nga ginasugo ko sa imo sining adlaw. Agud nga magbakod kamo, kag magsulod, kag magtag-iya sang duta nga nagatabok kamo sa pagtag-iya sa iya. Kag agud nga mapalawig ninyo ang inyo mga adlaw sa duta nga ginasumpa sang Ginoo sa inyo mga ginikanan nga ihatag sa ila, kag sa ila mga kaliwatan, duta nga nagailig ang gatas kag dugos, land that floweth with milk and honey. Amo inang ginhambal diri sa sininga dinala sa kasulatan sa aton, kag amo ini ang iya diri nga pandam. Kay ang duta nga imo ginasulod sa pagtag-iya sa iya, indi subong sang duta sang Ehipto nga inyo ginahalinan, diin nagasabog ka sang imo binhi, kag
nagabunyag sini sang imo tiil, subong sang katamnan sang mga ulutanon. Apang duta nga nagatabok kamo sa pagtag-iya, sa iya amo ang duta sang kabakuluran, kag mga nalupyakan, nga nagainom sang tubig sa ulan sang langit. Duta nga gina alili sang Ginoo nga imo Dios, yara gyapon sa iya ang mga mata sang Ginoo nga imo Dios, kutob sa pagpamuno sang tuig tubtob sa katapusan sang tuig. Ano ini ang ginatudlo sang sini nga dinalan sang kasulatan sa aton? Ang mga katawan sang Israel malapit na nga magtag-iya sang dutang saad. Matabok na lang sila sa suba sang Jordan, kag pagkatapos sina ila na nga matapakan ang dutang saad. Ang duta nga ginsaad halin pa sa ila nga mga ginikanan. Halin sa kay Abraham, pagato sa kay Isaac, pagato sa kay Jacob. Kagkaron antes sini si Moses naghatag sang dako nga paandam kag pagpanugyan sa ila. Kaysa diri kabutang nga masapuan naton sa pulong sa Ginoo nga gin hatagan diri ni Moses sang dako nga kinatuhay, ang duog sang Ehipto kag ang duog sang Kanaan. Naibuluan naton niya ang Egypt, ang Ehipto, ano ang tawag sina? Land of bondage. Kag ano ya ang panawag sa Kanaan? Promised land. Amo ina ang makita naton sa pulong sang Ginoo. Dutang saad, kag subong man, duog sang kaulipnan. Kung lang taon naton si maayo sa pulong sa Ginoo, may dako ini nga ginatawag naton symbolical value ang ini nga duwa ka duog. Sa daan na katipan, makita naton na ginlarawan ang kabuhi sang tawo nga do katulad nga yara siya sa Ehipto. Duog sang kaulipnan. Ulipon siya sing sala. Kag ginasakit siya sang sala. Sa piyakabahin ang Kanaan, ang dutang saad, amo ini ang duog sang kahilwayan. Amo ini ang paglaragway sang Kristohanon nga pagkabuhi. Madinaugon, walay sapayan nga madamo sa mapagpangangkat, may pag-inaway, may konflikto, apang naibaluan naton nga may ara inipatod nya kadalagan. Hindi ini langit. Kay kun langit ang ginarawan sang Kanaan, promised land, wala na kantani sang ginatawag naton dira mga pag-ilinaway pa. Apang nagalarawan ini sang aton gali Kristohanon nga pagkabuhi. So, kung aton usisaon ang ini nga dinalan sa kasulatan, makita naton nga ginhatagan kita diri ni Moises sang isa kadako nga kinatuhay. Kagang laban niya diri sa versikulo 10 niya ang duta nga ginasaad sa inyo, hindi katulad sang duta sang Ehipto. Duta nga sa diin dra kamo nagalin. Duta nga sa diin nagasabog kamo sang inyo nga binhi kag nagabunyag sini sa inyo nga mga tiil. Anong but silingon sini? Now, para maintindihan naton si Mayo, nagambal diri siya. Apang ang duta nga nagatabok kamo, kag amo ining dutang saad, amo ni ang ginhambal niya. Duta ini sang kabakuluran kag sang mga nalupyakan. Kag nagainom sing tubig sa ulan sang langit. Ang kamatuoran diri gili nga makita naton nga digto sa Ehipto, sa tion nga mag-awas ang tubig sang Nile River. Masami nagahimo sila sang irigasyon. Kag amo ini ang nagahatag sang tubig sa ila gali nga mga patubas. Ining ila nga mga kanal nga ginahimo ang mga irigasyon nila agod nga makwa nila ang tubig halin digto sa Nile River, mapailig nila pagadto
sa ila nga mga patubas, sa ila nga mga pananom. Sa piyakabahin, ang hambal ni Moises, ang inyo nga duog nga pagalaktan, kag ang inyo nga duog nga pagaangkonon. Isa ka duog sang kabakuluran kag nalupyakan. Hills and valleys. Ang Ehipto ya panag, patag ini. Kang katahom diri nga makita nato sa pula sa Ginoo, nga mo sini. Nagalarawan ini gali ang Ehipto, ang ila gali nga pagpananom. Do katulad ini gali sa pagpaningwa sang tawo. Ang tawo ang nagapaningwa nga makahimo sing irigasyon, agod nga paagi sini ang tubig makalabot sa ila nga mga patubas o kung pananom nila. Sa piyakabahin, hindi nila inaya mahimo, ka hindi panag, hindi patag ang Kanaan. Kag suno sa makita naton diri sa ginambal sampulan sa Ginoo, nagainom ini sing tubig sa ulan sang langit. Ano ang botsilingon sini? Sa Ehipto, pahito sang tawo. Kinaagman sang tawo, agod makahimo siya sang irigasyon. Sa piyakabahin, diri sa Kanaan, ano ini? Pagsalig. Ano ini? Ang pagtuo nga ang Ginoo magpaulan, agod mangin mabugana ang ila nga pagpatubas. Sa sini nga bag-o nga tuig, kabay pa nga amo ini ang aton nga pagpananaw. Nagasalig kita sa aton nga Ginoo. Kay nga aman, bisan pa ang aton kusog kabakod kinaalam, nagikan ini sa iya. Kag tungod sini ang anuman nga butang nga ginahimo naton, nagasalig kita nga iya ini tanan-tanan. Amo na kon aton nilang taon katahom sa ginhambal pagidra ni Moises sa aton sa Deuteronomy chapter 8 verse 11. Amo ini ang ginlaygay niya sa mga katawan sang Israel. Diri sa versikulo 11, no? Pahayag diri siya sa madamo nga mga butang nga iya pagpaandam diri, kag ang isa diri nga basi malipatan nila ang Ginoo sa tunga sang kabuganaan nga ila nga nabaton. Magasulod sila kag magatiner sila sa balay nga wala nila ginhimo. Magainom sila sa bubon nga wala nila ginkotkot. Magakaon sila sang ubas nga wala nila gintanom. Amo na kabugana ang dutang saad. Kag tungod sini may posibilidad nga sa tunga sini tanan-tanan malipatan nila ang Dios. Gani naghatag sang dako diri nga laygay si Moises sa ila. Pag-abot na to sa versikulo 17, nagpahayag si Moises, mag-andam basi nga magsiling ka sa imo tagipusoon, ang akon gahom, kag ang akon kusog, kusog sang akon kamot, nagpaagom sa akon sing manggad. Tenong ginambala diri? Versikulo 18, magdumdum ka sa Ginoo nga imo Dios. Imbis nga ng taon mo ang imo kagalingon nga amo ini nagpamanggad sa imo, amo ni dapat ang dumdumon nimo sa imo Dios, kag amo ini ginambal ni Moises. Kay siya amo ang naghatag sa imo sing gahom sa pag-agom sing manggad, agod nga mapalig-on niya ang iya katipan nga ginsumpa niya sa imo mga ginikanan subong sang sining adlaw. For it is He that giveth thee power to get wealth. Amo nigali kung aton niya ng taon sa pulong sa Ginoo, masapuan naton. Halin sa Proverbs chapter 3, verse 5, 6, and 7. Pagadto sa Proverbs 14, 12. Subong man, Deuteronomy chapter 11, kag-ari Deuteronomy chapter 8. Isa ka butang nga makita naton sa pulong sa Ginoo nga mo sini. Nga ang yara sa aton, ang aton propiedad, ang aton kusog, kabakod, ang kinaagman naton aton kaalam,
Hindi gali ini siya espiyo nga kung maglantaw kita, aton kaugalingon na makita naton. Kung hindi, isa ini dapat gali kabintana, nga kung maglantaw kita, ang kalangitan, ang Diyos ang makita naton. Kaya nga man, it is God who giveth us power to get wealth. Amuning kamatuoran nga makita naton sa pulong sa aton nga Ginoo. Sa madaso naman ni broadcast, ininyo abyan, alagad sa kanginan, Pastor Neil Vilches ang Ginoo magapakamay sa inyo, ilabi na gid sa bago nga tuig nga ginbugay niya sa aton.